Nagawa sa investigasyon sa Department of Social Welfare and Development nga may discernment. Uko na kahibalo sang iya ginhimo ang 15 anyos nga estudyante nga isa sa mga suspect sa pagpanglutang sa sulod sang eskwelahan ukon sa San Jose National High School sa Tacloban City. Suno kay DSWD Secretary Rex Gatchalian base sa assessment sa mga social worker na hibaluan sa menor de edad kung ano ang iya himuon kag ang posible nga resulta sang iya nga himuon. Ipasaka sa DSWD ang ilang nga findings sa korte nga amo ang mga desisyon kung anong epekto sini sa kaso. Nagahulat man ang ahensya sang resulta sang psychological evaluation sa 15 anyos kag sa iya 14 anyos nga kaupod nga suspect agud mahibaluan ang nagakaigo nga intervention. Matandaan nga 3 ka mga estudyante ang napatay kag 20 ang napilasan sa insidente sang pagpaniro sa amo nga eskwelahan sang Hunyo 22 ang aga. Nagapati ang mga investigador nga ginplano ang krimen sa sulod sang sobre isa ka bulan base sa mga bayluhanay sang mensahe sa tunga sang duha ka menor de edad. Matandaan nga sang Hunyo 23 na pasaka sang Philippine National Police o PNP ang panumbungon batok sa 15 anyos nga suspect nga multiple counts sang frustrated murder kag physical injuries. Yung sa 15-year-old, dahil sinampahan na siya ng kaso, ngayon nasa probable cause na. Sa opinion ng mga local social welfare officer, meron siyang discernment. So ibig sabihin alam niya yung ginagawa niya, plinano niya. So sa opinion ng LSWDO or the local social welfare, may discernment. Now, it will now go to the legal system to validate kung may discernment or wala. Pero either way, kami nagsimula na namin hubugin yung magiging intervention plan. Sa katunayan, kakatapos lang nung assessment ng child psychologist at mga social worker namin doon sa 14-year-old at 15-year-old. Makukuha ko yung resulta today and doon natin maaanalisa ano ba nangyari, bakit sila gumawa ng ganito karumal-dumal na krimen at ano yung dapat natin na intervention na angkop para sa kanila. Si DSWD Secretary Rex Gatchalian.